Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang Hatuos sang IPPO. Ang Kapi Kag Balita. Kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Kag Police Lieutenant Maria Feo Miten. Hari kita sa ikapat nga adlaw sang simana, Webes, Abril 22, 2021. Amon pagadalon sa inyo subong sa nga aga ang update sa programa kag accomplishment sang aton mga Ilonggo Cops. Of course, pero antes natin dalon ang mga bukal-bukal ng mga balita. Ari-ana yung papagod vibes natin. Our quote for today, don't stop. Don't stop until you are proud. Wow, proud naman this time, sir, no? Yes, don't stop until you are proud, Ma'am Pingping. Yes, una sa aton attendance sa subong Ma'am Pingping, mula sa liwan ko ng aton nga fans club dira sang Kapi Kag Balita sa Pavia, no? Si Tatay Joe Tutanes sang Uton. kay si Ma'am Jenny Ong dira sa Pavia. Good morning sa inyo, no? Sa aton mga diri nga mga fans club, sa aton mga nag-upod kid permi sa aton nga programa. Remember always nga hindi gid mag-untat sa paghimakas until you are proud of yourself. Yeah. Yes, sir. So before we start kahapon, may mga wala kami na shout out. So we'll give time sa inyo tanan sa mga wala na shout out naton. Pangunahan naton si King's Queen Escora. Yes. Pagasunda naman ni Ahoy MPS. Tapos ni Police Lieutenant Noel Pareño, watching from Pangasinan. Wow, sir, no? Diba? From Pangasinan. Grabe, no? Tamaan ka layo ang nalabot sa Kapi Kag Balita, Ma'am Pingping. Because man sa bulig ni Police Brigadier General Harris Fama nga nag-share sa aton nga page. Yes. Sa iyaman nga Facebook page nga mas dako-dako gid man ang followers, no? Matagi sa aton diri nga mga Kapi Kag Balita viewers kag mga followers, please don't forget to share ining aton video para madamo man nga aton nga mga kauturan ang malabot sa amon pagpalayag sa mga impormasyon. Yes. Kag manami na siya kung gina-share ninyo inang aton nga video, may nakabutang kamo na da nga sharer buds. Kung mag-comment na kamo, may nakabutang na da nga sharer, Or diba? top fan. Or top fan. Okay? Kahapon pagid si Rose Blaser, regular viewer ni naton si Ma'am Rose. Kag si Ren Slim from Pampanga. Si Gizon Interciego sa Estancia Municipal Police Station. Yes, syempre ang aton Lemery MPS. You know what? Ang tanan nga mga Ilonggo Cops naton, ang 42 MPS, pag ang isa naton ka city, we will be happy kung tanan ina gina-share ninyo. Syempre ipabugal ta naton accomplishment diri sa Iloilo Province. Alright? Kag at least mabalaan gid sa tanan ng mga Ilonggos kung ano bala ang paghimakas man naton nga mga kapulisan para ma-ensure nga maging malinong kag matawhay ang aton pinalangga nga probinsya. Yes. Syempre si Lani Lee. Kag syempre ang aton dira nga avid fan gid kag viewer si PSMS Joseph Kerante from Haro. Iloilo City Police Station 3 sa pagpauna man ni Police Captain Eduardo Chacon Jr. sa Yes. classmates nila. Good morning kid. Yes. Siyempre si Noel Doloroso Di Malinaw from Balasan. Kag of course si May Jane sa buong online na, no? So May Jane, good morning. Regards dira sa mga cholos, boys. Dira sa Kagbanguton, kag of course kay Tatay Joe Tutanes, kag sa Ayon. Ang leader ni nila si Ayan Kumpanya sang cholos sa Do member ni San Cholos Yes. Boys, si Ayan Kumpanya dira. Siyempre si Sandra Guanzon Tolentino. Kag si Maria Cristina Tilain nga regular ginaton nga viewers and followers diri sa aton nga programa Kapi Kag Balita halin sa Hong Kong. Kag siyempre si Lieutenant Mary Grace Tantiado. Dira sa aton nga R10 dira sa Campo Delgado kabay pa nga ang tanan nga opisina dira sa Campo Delgado magauntat sa pag-obra kung live streaming na ang Kapi Kag Balita para tutukan ninyo ano bala ang ginaobra sa mga Ilonggo Cops nga dapat mantularan sa iba nga mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo kag sa bilog nga bahin sa Pilipinas. Yes. Kay siyempre si Moricat dira sa Super Radio Iloilo. And of course, ang number one ginato nga sharer ang Sara Municipal Police Station. Kabay pa nga ato mga ang ato mga istasyon no sa kapulisan, may ara gid nga nagatutok subong. Kabay pa tayo ng pingping. You know what? How I wish nga all our police stations may ara nga smart TV. Wow. Agod nga live stream ining ato nga programa. Meron din nila. Para kung samtang may ara ng mga bisita sa stasyon, pwede sila kapamati sa aton nga
mga impormasyon diri. Yes. Kag syempre, good morning din from Christine Joy Branya. Anong apelyido sini? Watching from Kuwait. Oh, grabe. Great. Wow, grabe. Sa atong mga Ilonggos dira, no, sa atong mga kababayan sa Kuwait, good morning gid, no. Kamusta ka mo dira? Kabay pang maghalong kamo because ang Kuwait hindi man na spare sa ginatawag nga pandemic, no. Ara man gyapon ang pagsaka sa numero sa mga COVID positive sa aton nga Yes. area diri sa Pilipinas and other parts of the world, no. Gani halong-halong gid. Yes, syempre, ara si Balasan. Watching sila from Balasan in PSC, Doloroso. Pag syempre, ang ato man dira nga chief clerk dira sa atin nga Sa Picado. Picado. Yan. Sa tanan nato yung mga kapulisan nga medyo nagapawayway after sang patrolling niyo dira, Yeah. pwede ka mo ka tutok diri sa atong programa kag base may nakaligtaan kami nga may impormasyon, liyog lang kami drop dira sa inyong comments at least mabasahan sa aton nga mga kapulisan. Yes. Of course, Ma'am Pingping, nag-assist sa aton subong ang aton nga maaktibo man nga kaupdanan dira sa PIO, si Yes. Police Staff Sergeant Geraldine Magbanwa kag ang aton dira nga matahom nga plantita sa mga inyo si diri sa Karen. kampo. Sumagaysay si Yes. Ma'am Karen Rizal. Oo, kag syempre ang ato nga production staff. Production staff naton si Unica Iha. Kag sa tanan naton nga mga kapulisan nga naga-schooling subong, hindi man kamo ka upo sa aton nga online, but again, thank you so much gid sa suporta nga ginahatag niyo sa aton. Ilabi na gid of course sa aton nga Yes. pinalangga nga provincial director, si Police Colonel Gilbert Gorel. Guerrero. Kag Thank you so much, syempre, kung nakita ninyo sa pinalangga namon ng mga viewers nila, bag-o na naman ang amon setup sang amon nga studio. Ginapasalamatan namon sa pag-setup si Police Corporal Erwin Magalso. Erwin, Yes. thank you so much. Kag syempre ang aton dira nga immersion students, si Eugene kag si Chloe. Chloe. Magabi, lagko ang mga accomplishments ng atong mga kapulisan sa ikatatlo, ikapat. Katatlo kahapon. Ikaapat subungan. Ikaapat nga adlaw nga pag ikatatlo nga pag ihatag nato nga sa adlaw sa pag-implementar naton sa birada semana, no. Gipangunahan diri Ma'am Pingping sa nga drug bypass operation nga ginhiwat sang Estancia Municipal Police Station in partnership man with Philippine Drug Enforcement Agency 6, no. Kahapon duwa ka mga drug pushers ang natiklo sang atong kapulisan dira sa Estancia, amo ni Sanday Reynald Vergara kag si Ira Francisco. Mga bataon pa men 17 kag 20 anyos din sila kag ini sila housewife kag isa man ka tricycle driver, no. Natiklo ni sila sa pagkatapos kag ginatag ni Reynald Vergara ini ang isa ka sachet nga sa plastic nga ginapatihan may sulod nga droga nga nagabalor sa 600 pesos, no. Kani congratulations gid sa aton kapulisan no sa sining mabakas sa pagbantay batok mga illegalista ini espesyal mga drugista nga may attempt naman nga magnegosyo dire sa probinsya sang Iloilo, Ma'am Pingping. Yes, okay na. Kani para sa inyo. Yan, kaya duda man diri Ma'am Pingping, sunod-sunod ang aton duwang kabilog ang aton nga drug operations kahapon kag sundan man ini sang operation nga ginhiwat man gipangunahan sang Regional Drug Enforcement Unit 6. Ayon sa Campo Delgado kag sa PDEA man, ini sila pagkadakop kanday Daniel Dalisay. Dalisay. Si Ricardo Dalisay. Ano nga ni Ricardo Dalisay? Si Daniel Dalisay kay si Eugene Garson. Amo ni sila mga high value target nga nag-operate sa Haniway kaga ini sila nadakpan kahapon, no, dira sa Sitio Cantil, Barangay Damires, Haniway, Iloilo. Pagkatapos nga sila ang nagdaho sa isa ka plastic siya isang suspected shabuman nga nagabalor 15,000 pesos sa aton nga police pusher buyer. Kagkasubo lang kayang isa dira sa ila. Oo. Nag-attempt nga magbato gani na ginakasubo naton nga napatay gid during police operation ining isa nga una palupok sa atong mga kapulisan. So sa accomplishment kina, congratulations. Ari ang imo nga palaka. Ang mga kamululit dahil pagkala sa atong kapulisan at Iloilo Police Provincial Office but the whole of Police Regional Office 6 because our regional director, Police Brigadier General Rolando Miranda, push gid sa aton mga police units nga pakigbatuan gid ang makalalit nga droga kag taknaon na ang droga diri sa bug-os nga Rion size. So
gina-echo gina sa aton nga pinalangga nga provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero nga ang aton kapulisan dapat isa ka priority naton amo nang bantayan ang aton mga area of responsibility against sini mga drug pushers nga again ga-attempt nga magsulod diri sa aton nga probinsya. Yes, kaya syempre pagasundan ina ni Pututan MPS nga nakadakop sa isa ka wanted person. Yes, wanted person. There are 24 wanted persons ang nadakpan kahapon sa bilog nga probinsya sa Iloilo. And this is another big accomplishment Yes. in just one day. Yes, oo. Kampututan. Yes. Sino man ang nadakpan nila? Ang nadakpan nila amo si Cariel de Jesus. E. Perez, bao 34 anyos ang edad sa sala nga qualified theft. Qualified theft, Kani no? siya may bail recommended nga 50,000 pesos. Na isa naman ka bench warrant man ang inimplementar sa aton nga Ahoy EPS kag ini sa papangunaman ni Police Lieutenant Danilo Noca kag nadakpan dira sa ka-wanted person nga si Rolando Libiano nga may subject sa isa ka bench warrant. Congratulations sa aton Ahoy Municipal Police Station. At syempre, pagasundan nila ni Barutak Nuevo NPS. Warrant of arrest naman, sir. Syempre, congratulations sa amin na ginambal ko. Wala na sa palalaki, babae, nagpakita man sa accomplishment. Si Police Major Rowena Overo, ma'am. Saludo gid ako sa imo, ma'am. Congratulations, Syempre, Ken. Congratulations, congratulations, Biro. ma'am. Sa pagkadako kay Willie Gregorio E. Paulino, nga 28 anyos ang edad. Yes, May kag- sala ni siya nga theft. Pep, sa San Dionisio naman, top 9 most wanted person ang ilalagakpan kag ini siya nagapatubang sa kaso nga frustrated murder si Jomar Buendia, 36 anyos, kasado kag residente sang barangay Taloato, San Dionisio, Iloilo. Congratulations sa aton dira nga Police Captain Rene del Castillo kag Police Lieutenant George Canio sa sining pagpanguna sa pagdakop sa sining top 9 most wanted person Wow. in the municipal level no sa San Dionisio, Iloilo. Nang dahil dyan, eto ang palakpak ko. Fix ang ating nga korte para sa temporaryo nga kailwayan sa sining wanted person na si Jomar Buendia. Okay, pagkasundan niya na sa Pututan MPS, syempre bago lang na din naka-assign ng akon nga ang ila deputy. Si Lieutenant Jesse Lipanya, syempre under the leadership ni Police Major Seriaco Escalarga. Sir, congratulations sa pagkadakop kay Brian De Jesus E. De Leon. Syempre sa taga-Pututan personnel, congratulations. Good job. Sa pagkadakop sini sa sala nga qualified theft na naman. Makita natin, Ma'am Pingping, na-notice ko lang, during Brigada Semana, even in mga natin, mga petty crimes, mga oral defamation, mga theft, mga simple na gani nga. Pero tungkol na may warrant of arrest sila, wala kaya mahimo ang ating kapulisan but to implement this warrant of arrest para man ma-report sila sa korte nga nag-issue sa sining search warrant. Yeah. Sa warrant of arrest, I mean. Kaya sa ato naman, Bingawan MPS, congratulations dira kay Police Lieutenant Martin Pugales, ang officer in charge, kaupod man sa iya deputy, nga si Police Lieutenant Hector Ayagan, sa pagkadakop niyan nyo sa isa ka-wanted person, kahapon sa aga, dira sa Purok 4, Barangay Poblasyon, Bingawan, Iloilo, ining si Jordan Siralvo, 53 anyos, kagkasado nga residente sa sila nga lugar ang nagapatubang man sa kaso nga attempted rape. Yes. No? Congratulations guys, 120 mil ang piyansa nga gin-fix ang ato nga korte para sa temporaryo nga kailwayan sa sining wanted person nga nadakpan sa nga aton Bingawan EPS. Again, congratulations sa aton nga Bingawan PNP sa Yes. sining accomplishments. Sa bahay naman sa Gigmaras, isa naman ka-wanted person ang nadakpan sa persona ni Robert Española, ang 41 anyos ang edad, nga taga Barangay Binanwanan, Igbaras, Iloilo. Congratulations, sir. Siyempre, Yes. classmate ko na dira yang Congratulations man sa atong Kalinog PNP sa pagkadakop nyo man sa isang wanted person nga nagapakatubang sa sexual assault no in relation to 7610 meaning minor de edad ang iyang biktima. Congratulations gid no kay Police Lieutenant George Linanton, classmate mo, Yes, classmate classmate ko, ka. classmate ang bayan. George Linanton, ang officer in charge nila sa Kalinog PS sa pagkadakop kay Raymark Martinez, 27 anyos,
single na soltero kag residente sang barangay switch tapas kapis. Yes, kaga pagasundan naman ina ni Lambonaw MPS sa liwat ang deputy dira classmate ko si Lieutenant Catalunya. Congratulations sa pagkadakop po babayi. Si Josephine Lingaya E. Jackie, 52 anyos ang edad. Nga taga ano ni siya, Labayno, Lambonaw, Lambonaw, Iloilo. Iloilo, yes. Oh. Slander naman ni siya, oral defamation. Oh, na-notice ko lang kung sige-sige natin implementar ang Birada Semana once in a month malang. Yes, Every yes. third week of the month may Birada Semana, masipot gid ni implementar ang nga warrant of arrest nga gina-implementar sa aton nga mga kapulisan. While we understand Mampingping, nagagmay ni nga mga kaso kung tanaw ni naton ang ginadakop sa atong kapulisan, it is because ang nagapangatubang sa dalagong akaso nagapalagyo sa ibang lugar. Gani sa may nagabalo sa mga whereabouts or mga address sa mga wanted person nga nagapadayon sa pagpanago sa ibang lugar, please support our police, no? Itagaan natin impormasyon ng police para ma-implementar ang warrant of arrest wherever in the country. Congratulations man sa kabatuan ng PS sa pagpangunaman ni Police Captain Miles Geron kag upod man sa iyang officer in charge na si Police Lieutenant Maria Rosario Miranda ini pagkadakop sa isa ka wanted person kahapon sang aga, no? Dira sa Zone 4 Kabatuan Iloilo ini nga suspitsado nagapakatubang sa kaso nga sa pagbaylar sa Republic Act 9262 o kung pag-abuso sa kababaihan nga iyang karelasyon si Jimmy Mercurio, 49 anyos, kasado kag residente sang Barangay Inaka, Kabatuan, Iloilo, kag siya nadakpan kahapon sa aga. Congratulations sa atong Kabatuan PNP. Siyempre, sa bahay naman sa Pasig City Police Station, may ara naman natapan joint operation ini siya sang aton nga CIDG 6 Arsot. Siyempre, oo, kagang aton nga Pasig MPS, siyempre ginpangunahan dira ni Police Major Jess Bailon, kag ni Police Lieutenant Colonel Dennis Pamunag, kag siyempre with an element man sang Pasig MPS, si Police Lieutenant Ruji Panila, ang deputy nila dito classmate. Sa pagkadakop sining slight physical injury in relation to RA 7610. Ang biktima sini isa naman ka minor de edad. Siyempre sa pagkadakop kay Wilmar Batelante nga 38 ang edad nga taga Barangay Nueva Union, Pasig City. Congratulations again sa inyo matanan. Kag of course, gina-congratulate naman ang Balasan PNP naton sa pagkadakop sa isang ka-drug personality nga wanted. Kag ini siya nadakpan kahapon si Patricio Bangalisan Jr., 34 anyos, kag soltero pa ni siya, kag residente sa Barangay Dolores, Balasan, Iloilo, no? So, congratulations guys sa Balasan PNP sa pagkadakop sa sining drug personality nga wanted sang aton kasugduan. Yes. Okay, sa bahay naman sang Leon MPS, may ara nadakpan naman nga illegal cockfighting. Apat kit ka persona ang nadakpan na mamay nyo. Ini si Lorenzo Salarda, si Marites Saligaw, babayi. Martires, Martires. Kag si Herme Cortel. Grabe ba? Na, amo ni ginambal namon gani ni Sir Francis Dere, bawal gani ang pagpabulang, illegal ina siya. Wala ginagkulang ang kapikag balita sa pag-remind sa inyo nga sa subong at tion sang pandemya, bawal ang pabulang. Kag ginapatutukan gini sa aton nga provincial director nga sa bilog nga Iloilo province dapat gina-obserbar gid ining prohibition nga hindi ani magbulang no? Hindi ani magbulang mangita sa ibang nga kalingawan ang aton mga sugarol. Bawal ang tanan-tanan nga klase sang sugal diri sa probinsya sang Iloilo. Mampingping as regards sa sinima pabulang, nakatanaw ako no sa isa ka mga pages naton dire kag madamo ang nagahatag information nga naga-allege nga a sort of may mga irregularidad sa operation sa aton nga mga pulis. Klarohon naton dire sa kapayag balita, wala ginatolerate sa aton nga pamunuan dire sa provincial Iloilo Police Provincial Office kag even sa regional level naton, wala ginatolerate ang tanan nga klase sa irregularidad sa police operation. Gani kamo nga nagakomentar sa aton nga mga pages sa Facebook pages ang concern o mandira nga mga nga mga radio network, gina-encourage naman kamo nga mag-contact kamo sa amon kag mag-execute kamo sa affidavit because your affidavit will strengthen our investigation against sa mga kapulisan because without the complaint,
we presume our police operation to be regular. Ha? Kag kami nagasalig sa among mga kapulisan nga nagapatuman sa singing kampanya namon batok illegal nga pabulang nga insakto kag sunok sa layi kag sa among mga police operational procedure ang ginahiwat nga operations. Pero kung kamo nagapati nga may ara irregularidad kag may ara na violate ang atong kapulisan, please inform us. Yes. Ha? We will inform us para maimbestigahan naton kag matapos naton kung ini siya gina-practice ang atong kapulisan. We don't tolerate ang mga skalawag sa organization. Yes. Very strict ang mandot sa atong provincial director for that matter. Yes, kung hindi ninyo